Ang general community quarantine isa ka level sang community quarantine nga kung sa diin mas halog o kung mas relax ang quarantine measures kumpara sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Ginapatuman ini sa mga probinsya kag syudad nga kung sa diin ginakabig nga moderate o kon low risk sa COVID-19. Ang Modified General Community Quarantine o kung MGCQ, isa ka level sa idalom sang General Community Quarantine o kung GCQ. Ini ginapatuman sa mga probinsya kag syudad nga low risk. Ini kilalaman bilang new normal. Wala ginapastrikto ang pagtinira sa panimalay apang kinahanglan nga magpanghugas ang kamot kag magsunod sa mga health protocols pareho na lamang sa pagsuksok sang face mask kag pagpatuman sang physical distancing. Ang pagpatuman sang sining nga mga pagsulundan nagadepende sa rekomendasyon sang lokal nga gobyerno. Diri sa aton sa syudad sang Iloilo, kitang may ginasunod nga executive order amo ang EO 129 kag EO 129-A. Subong hibalon naton ang kinalain sa GCQ kag MGCQ. GCQ padayon ang operasyon sang ospital, media, power energy, merkado, agrikultura kag isdaan. Sa MGCQ ang mga media, hospitals, business sectors, power energies, mga merkado, kag pangabuhian ang padayon sa gihapon ang operasyon. Sa GCQ, hindi pwedeng magwa sa ila panimalay ang mga individual nga nag-edad 20 anyos panubo kag 60 anyos pataas. Sa MGCQ, ang mga kabataan nga nagaedad 21 panubo kag ang mga katigulangan nga nagaedad 60 pataas ang pwede gid nga makagwa. Ilabi na gid kung sila kinahanglanon nga magbakal sang ilang mga bulong kag magpakonsulta sa ilang mga doktor. Sa GCQ, kon national guidelines ang aton pagabasihan, ginabawalan gid ang pag-dine-in kag ginaalaw lamang ang pag-take out. Pero diri sa aton sa syudad sang Iloilo, tungod sa EO 129 kag EO 129-A, ginapasugtan ang 50% kapag dine-in kag ang pag-take out man, considering nga ginaobserbar gid ang health protocol. Kalakip na sa mga salon, barbershop, kag sa mga spa. Sa MGCQ, ginapahanugutan ang 50% kapag dine-in sa mga restaurants. Kag bukas man ang mga spa, salon, kag barbershops. Sa GCQ, 50% lang gid sang total work population ang pahanugutan nga mag-ubra. Ang nabilin nga 50% ang iga pa work from home. Sa MGCQ, ang tanan nga mga opisina kag ulubrahan bukas sa gihapon kag padayon ang operasyon. Sa GCQ, ginapahanugutan ang publiko na magsakay sa mga public utility jeepney and taxi provided nga sila nagasunod sa LTFRB Memorandum Circular 2020-017 ang no face mask, no ride policy. Sa MGCQ, 75% sa mga commuters ang pwede gid nga makabiyahe kag makasakay sa mga public utility jeepneys kag taxi. Pero kinahanglan lang nila nga magsuksok sang face mask. Sa GCQ, hugot nga ginabawalan ang pagkandak sang mass gathering. Apang ginapasugtan ang burial o kung paglubong nga dapat pulo lang gid katawo ang nagatambong. Sa MGCQ, 50% sang mass gathering ang pwede gid nga hiwaton. Sa GCQ, 50% lamang sang online deliveries and manufacturing companies ang ginapasugtan nga mag-operate. Sa MGCQ, padayon sa gihapon ang operasyon sa mga online deliveries kag manufacturing companies. Sa GCQ, alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon ang ginapatuman nga curfew hours. Sa MGCQ, ang curfew nagaumpisa sa alas 9 sa kagabihon kag nagatakop sa alas 4 sa kaagahon suno sa mando sang Iloilo City Government. Sa GCQ, padayon ang pagpatuman sang liquor ban, luwas kung ilift ini sang lokal nga pamunuan. Sa MGCQ, padayon sa gihapon ang pagpatuman sang liquor ban, depende sa mando sang lokal nga pamunuan. Kagamuya to ang kinalain sang GCQ kag MGCQ, mga simple nga mga pahanumdom nga aton dapat pagasundon. Mga pahanumdom nga aton dapat pagatandaan sa aton pagbinuligay
Malampuasan tagid ang ini nga mga pagtilaw. Bato, Iloilo, Kaya Tani!